Night Patrol magasunod sa dili gid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital. Pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon! Eric Magbanwa! Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon! Eric Magbanwa! Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon! Eric Magbanwa! My God, I hate trucks. Sa liwat pa yung gabi, kamusta naman mga palanggana montag Palamati region-wide, mga palagag kita sa labilin isa ka oras. 15 minutos karon nga adlaw, Sabado night, petsa 29. Sabado naman ng edisyon sa inyo siling nga palatuntunan si kananda liwat na maraton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton siling nga mga correspondent. Sa pagdulong naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga nabalhag sa police blotter entry aton sining nga mga kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton sini katimbang oras sa kagabihon, mata kag dulunggan oras man sa kagabihon. Ang aton sini nga Patrol 2, Crosswind Patrol, bagalambiyong naman sa pinakabahin sa Metro Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, aton naman liwat nga bantayan, aton naman liwat nga himulsuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon, anano pa nga mga eventualities from where the action is, pang Sabado night, buylog nato ng puwersa, Aksyon Dale Salazar. Back to back sa atong nga piloto, Aksyon Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa update sa COVID-19, balita sa national, international, just in report, breaking news, flash report. Ginatutukan rin ang news center ni Aksyon ang Defensor. Opdama kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master control sa technical side. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Henry Espolgar. Backup diri sa atong nga IT expert Aksyon JM Baikin. Kag dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Tarok, Silan, Sangbago, ang puwersa naman ni broadcast engineer
Edward Balico. Sa kinanda ng inyo siniragad, ang inyo siningang ko naman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 12 minutos, nga pagpangalagad, inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mapaang ang lakat subong nga gabi isang panahon. Bo hindi lang kapunanon kay na turo temprano pa ba? Daway gid kita kabatsyag kadupoy-dupoy kahangin sa pagkaginot man nga sitwasyon, no? Pero mabawi na siya karon sa kagahon, mabulubog na naman ang panahon. Muna nga ti kung kisa hindi tagid mapaiway ang pagsulusipon, pag-uluubo, trangkaso, pagkambyo-kambyo sang klima, bla, no? Muna da ang nagaigo sa aton nga mga pumuluyo. Daw manok bala nga aratay. Ang karakter subong sang trangkaso kon isa na sa inyo pamilya sulod balay. Ang una matapikan ka trangkaso. So hindi siya manaog sa balay mo kung hindi ka mo tanan maubos. Salamahon niya gid mo. Mo nang karakter sang kwan sang trangkaso nga nagasigo man sa karakter sang COVID-19. Dason simana balanta na kung ano ang mangin status naton pag-abot sa bulan sang Pebrero. Siling sang mga eksperto niya ti daw pwede na guro mapahalog-halugan ang level status ang alert level status ang Metro Manila. Pwede na ko na mabuyan sa alert level 2 from alert level 3. Lantawon ta na. Kung hindi na pag-i-anunsyo ni Presidente Boas Domingo, posible sa Lunes na. Kag iban pagid nga mga probinsya, iban nga riyon, iban nga mga syudad sa aton nga kabugusan sang pungsod Pilipinas. Ibaloon ta kung ano ang mangin alert level status. Nakatapos ang masulusobra 15 dias nga ginpaydalom sa alert level 3 ang bilog nga pungsod matapos ang uswag kag pagtimbuok man sang COVID-19 dala ni Omicron variant. Sabay pa nga ma-reduce naman sa manubo-nubo nga level sunod nga simana sa masunod nga bulan sang Pebrero. Ayos! Action Radio Philippines Standard Time alas 9:51 na. May nabili pa kita nga bali 9 minutos. Antes kita mapangot as attack ng alas 10. Unahon tang report sa aton sining nga Patrol 2 Crosswind Patrol. Unahon tang observation report ni Action na Dale Salazar. Antes sa mga report gikas sa aton sining nga mga correspondent. Yari si Action Dale. Observation report sa aton sining nga Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Yari si Action Dale Salazar sa Patrol 2. Action Dale, kamusta ang Sabado? Yes, Merry Christmas, Oh, Merry Christmas! Grabe ka ba? Merry Christmas! Kining labay ko doon sa Bacolod City Public Plaza. Sana all may harap pa daw? Harap pa Harap ba Christmas light? Harap. At tika may Chinese New Year ta? Extended. Extended. May Chinese New Year raw? Why man, pero ang Christmas decoration yes, ang December dito sa plaza, ara Japon. Ati ba ilan daw? Nakaso guro
Amo mga reactionary. At least di mo nagalagaw-lagaw. Kada ma-feel mo nga limot ng December, gyapon. Especially nga balubog na ang huyop sa hangin. Subong, subong. Kago, reactionary ka. Kagamo na. Kaysa ang December, pila mo lang kadlaw to, imuson mo na. Gani man, no? Di mas mayo na, nga at least ara adira. Oo. Tapos, restayan mo ng pag-ilis. Correct. Kung ilisan, ati replace nila sa panibago. Bago naman, isla naman bago eh. Oo, pero wala Japon. Pero may reactionary para at least may additional lang nga lighting. Oo. Diri sa may Bacolod City Public Plaza. Oo. Kay isang December, damo rin pa picture diri sa may Tunnel of Lights reactionary. Ara pa nagyapon? Ara. Ay, to? Ara Japon. Kung magati, kung kadagabi ginapandar sa gihapon, no, Oo. ang mga nagkailain nga kolora. Ay, dili. Diri sa may Tunnel of Lights kay 40 feet reactionary ang kalabaon. Oo. Pagti magluwa sa Tunnel of Lights, may additional reactionary kay ginbutang ang syudad sa Bacolod. Dako din siya nga signage reactionary nga ngalan sang Bacolod. Amo ng color pula. Oh, muna siyang color pula. No, ragin send ka dala sa GC. Ara na. Ang bag-o nga nawong. Anong kinarain sila sang masilinta nga makasiling nga bag-o Dale? Bagong pinta? Bag-o kay daw ka mas dako niya ko ni compare naton sa NGC. Ang Okay. word nga Bacolod at ubalang giniko niyo datambot ko na mo ni siya or panibago do lain mo na reactionary kay daw ari ni siya sa babaw sang platform. Ang Bacolod din sa babaw? Dalom ni siya sa dalom? stage. Oh, okay. Daw bako din yung mga materials daw made of metal reactionary ka. Ining Ako na mo dako na sa ikumpara mo sa GC? sa ako lang pagbanta pag-estimate reactionary kay sa ating observation Okay. kag tiyan mo na kung turista kaya isagit sa mga dapat bukatuan ang Bacolod Public Plaza. Oo, para may souvenir ka. Kumbaga sa muna natin may mga maskara festival mo ganyan ginangkatuan kaya ginadugukan na Ay, ara, pang mga tulo. Bacolod nun action na Erika. Namit na naman gali ang ila nga tunnel of lights, no? Gani nami pagini ko labalab. Laba-laba ang tunnel. Pero kung nasagad ka na may mga photography skills ka na action Erika, Oo. may matahong magid nga litrato. Next year, ko kasi palabaon ni Mayor Bing. Basta May ito sa- puno din ang Mega World. Tubangan ba ka Jollibee, blada? Amo na kalaba. Drag na sa tubangan, blada. Masulod ka kita, blada, sa intra sa plaza. May nga daw, imo nila bigyan daw maze action Eric daw. Ang basta to entrance, bla. Doon, trans daw parada, kumbaga. No. Tapos ang exit ito sa tubangan, back up 1. Station 1. Namin tanawin ko, no? Base, pwede. Pwede na. Pwede. Parating sa dugang attraction action Eric. Next year, Next year. Kasi may mga private na mga kompanya nga willing nga mag-donate at ginabatod man na pag gina-welcome sang local government units ng Bacolod. Basta laino naman ng style ni Mayor Bing Rason Tuig ang Canada, ang Tunnel of Lights. Tibil ka pamanggot, di. Ano? Pero latong na ang resulta sang May 9. Sa May 9? Oo. At hindi mo daw si Mayor Bing, aw? Depende na ka. Ay, balik ka pamanggot nga next year kasi ako Kamang alam sa mga listener, tanaw? alam mo na. Kasing sila bladim ng makatos punto nga, tapos ito na action direct ang May 9. May nag-chat ka din sa ako, hindi nga wala pa galit tapos. Ako nga, nato na. Kahit, depende kay kada administration action Eric, may kanya-kanya ng style kag estilo sa pagpatahom, no? Sa mga public places diri sa may syudad sang Bacolod. Kilala mo Toto Kirby Pederes? Gapamati siya. Mati siya. Ay, may gabi na garanta sa to sa nga Facebook Live. Oo. Amo ning idol ko mong. Si Kirby Pederes, Toto Kirby. Siya na ang mga, Dugay na ko na ginahagad, inom mo. Ganun ito, why sa chimpo? Sino wala chimpo? Ikaw o siya? Si Toto Kirby, wala chimpo. Wala kasako sa kuno perme mo. Lapit na sa may GNG. GNG, lapit ang 9th Street. Lapit na. GNG. One ride na. Two ride Pwede mo ganun ma-walking, ma-1-2 eh. Pwede ka mabike.
Oh, sige, toto Kirby, guro Pidires ka bike man eh. Bike ka lang Oo, Lapit ka na. ah. Sa yung stasyon pa ka doon sa GNG ako na rin. Kuha nyo lang, i-timing lang ang off-duty ko kay para maka-shot-shot kami da. Para may grand welcome. Na. Gusto nyo ba tayo itong banda da? With matching, carpet. Subong basi maka-make time si Brigada Kirby Federal Actionary. Gani. Listener, tagini kong gabi, ga-monitor, gini siya. Siyempre, ang mga friendship da, si Ban man mga stasyon. Iti kung isa, pamati mo siya sa mga balita na natin, di? Tingin na follow up yung natuto, Kirby mo. Ang iba na actionary, kapalumduman nila sa mga media nga daw gabi, biglang competition. Sabi ko, lagi galinaway, kita pala nagdugod mo sayaw. Wala! Oo, sa radyo, ang competition, normal na yan. No relationship sa pagka-media man mo, ti as is na yan. Why na yan kakapin kag kulang? Ang ibang galing naga-best friend, ang ibang nag-upload sa shot, naglagaw. Kaya tayo para sa mga mo trabaho mo. Tiga pagkakape mo dinulungan ang inyong day off pa mo man, kundi mayo. Di ba, no? Correct, actionary. Kaya budlaya ko na sa isa ka kompanya, kagulupod ka mo na lang, hindi magalalagot ang yung schedule. Kaya mo yung budlaya. Kung isa makaanumay ka makadali, ba? Correct, actionary. Kaya siyempre maka-exchange man sa mga opinion kag ideas on the ground. Correct. Sa mga nagkakalatabo man sa atin sa nga trabaho, kag ibang tagida, nga mga topiko, actionary. Kag ibang gani, automatic na yan, wala ginabusong pa lang, maninoy ka na. Tod, no? Automatic na yan. Automatic na. Nga ti, magpakasal, automatic ninoy ka na, lista ka na diya. Daw ka, mas klala ko ba? Nga paniguro na sa'yo mo? Paniguro na. Oo nga, bala niya isa'yo ka maninoy. Nya maninoy, ka ma-advise sa tunga. may speech na gali, may speech na maninoy, ikaw mas-speech ha? Hindi tagaan niya na kuta. May assignment na gali. May assignment na, oo. Grabe yung preparasyon niya. Ate, walang preparahan. Kung nakilala ko pa niya, bunggisyos, gini ko mo. Grabe, ni ko nung kasal ka nung matabo ni sa bulan sa Abril. Magini ang pinaka grande. Daw katunga sang SMX, bala mo ito pasira? Wow. Ito ko pinag ng capacities na sang katunga SMX. Wow, daw ka-excite ko. Oo, pila 5, 3,000. Damo, kay pilada ka ho lang sinari kahit kano mo. Tido, tunga gira sa sang sila ka ng laba, kundi laba-laba na. Tungon sa. Wow. Grabe to ka magical. Grabe, gani bunga-bunga, gini ko ay. So, kaya sa unang time yung actionary, kaya kung meron, kaya sa mga pipiladiya ka na-save mo nila, makapakasal ka na. Oo. Kasi subong pwede pa man, mga civil wedding actionary ka. Pero kung naghahandong mo nila sang, may, kumbaga may memories ka bilang balik-balikan, kung magtigulang na ka mo. Okay man na, kung may mga savings sila ka, kung may kwarta. Hindi lang ko sigurado kung ang kasal, lara gida hiwaton, or ba simbahan, tapos dira ng reception. Reception ba sa actionary? Reception, guro na da, muna tang tunga sang SMX, guro na. Reception na ya. Reception pa lang na. Grabe, no? Amag na basta in love. Ubo, sila tanan di mo? Amag na yung actionary ka, basta in love. Matuod, gina siya, wala reporter, yung dasang programa nga matuod ni mo. Why na siya may ma-report na sa programa ni nga matuunan sa kasal yan nga adlaw kag oras. Daw turn off gini mga cellphone. Laban gini. Para at least hindi madisturbo. Pero lang taon natin nakakadamo nga nag-look forward sa big day. Big day. Kung kasi na big day, kung kasi na big day, abangan. Kumbaga big surprise, big reveal. Daw ko na showbiz ba? Showbiz. Grabe, ikaw yan sa ano pa? Budamo ka mo din, no? Ikaw. Depende na si daddy. Si kay 19 pa lang ko. Ikaw, si John, si Eden, si Dorel. Si Action Marnie. Si Action Marnie. Si Action GM. Si GM. Si Christian. Si Christian. Ay, damo pa ka mo din, oh. Damo ka pa, yan, no? Prepara mo na. Siyempre, ubos na rin ang aksyon radyo, di mo?
Katunga ko sa radyo guro maninoy gid ka maninay. Nakafeel ko do ka na tuig starting this year action Eric. Subong pala yung iniro Ay, ya hindi, gina. last year's action miles mo. Ah? Last year's action miles. Ay tuod no. This year pa naman. Kasan ulan to no? Next year may ara naman na. Tini ang preparasyon niya niya. Subong niya kasugod na sa mong. Hindi mo mas may action Eric para at least preparado dala. Para planchado na no. Para layo pa lang preparado na kay kun adlaw na ka sang kasal. Daw sa iban nagasala-sala pa. Correct. May iba pang magkinanglano. Di mas mayo na at least kumbaga fresh siya sa adlaw sang kasal. Wala ka na bala sa ibang nga panumdumon kay all set na ang preparation. Yan ituod mo. So muna nga i-look forward na ito na Eric kag syempre next year base may ara naman. Pasunod lang Pasunod lang. Ang mga bata-bata pala sa konti pauli-uli lang. Correct. Pasunod lang kamo kay para nga matatapan kitang tanan. Kay kabudlay man nga wala pa gani matapos ang kwan, dason may ara naman. Kailangan may distansya. Para at least hindi kita magdululungan, leave. Amo na tirata. Yes, actually, Erika. And by the way, so Binuman, doon nagbalik yung uniform ka mga kapulisan na Action Eric, sila nga previous nga uniform. Si Police Major Wilfredo Binuman Jr. Nakita ko siya sa kahapon yata sa 888. Na, ang hepe sa station, ang sa Valladolid Police Station? Daw sa lane, sa buong dulay ng hepe, sa Valladolid, amot din siya sa buong nasa. Hindi, dulid sa Gyapon na. Dulid sa Gyapon? Oo, dulid sa Gyapon. Ang uniform nila Action ito nagbalik sa, ang previous ba nilang uniform? Okay. Kaya may mga kuana, may mga ano na, may mga adlaw na silang amo ng suksukon mo. Kumbaga may specific nga adlaw. Nga mo ning uniform. Okay. Ano sila tawag nila? Guwa. Guwa type. Kaya daw mo ning ang original, di ba nila nga uniform sang police and then nga change Action Eric. May mga camouflage pa sila, di ba? Sabagay. Basta depende sa schedule ng adlaw. Sa schedule ng adlaw. May sasabi naman, kayo bisa naka-face mask, ma-recognize kayo. Kagawin swerte ya, basta kila Action Radio, bugnuhon niya gidya. Naman mo nga Action Eric. Hindi ka magbugnos siya, siya mo, bugnos siya mo. Wag ka mo siya nagkilala mo, tayo siya pa yung una bugno. Kita ko din Binuman, Action Eric. Kung na mo, una siya nagbugnos siya mo. Una siya bugno. Hindi niya bugalon si Medyo Binuman niya. Kaya halos kabisado nagkakilala yung taga-Action Radio. Masigali maninoy man to siya. Basi bala. Damo ka gando mo siya nga makwa maninoy mo. Wala. Magmaninoy na siya, nubuin na yung regalo, auto. Woga, diba? Doon ka panumdum ka man, ha? Panumdum ako. Bisan tiwala. Bisan 5 na kilo nga tiwala. Okay ka na? Okay na ba? Ay, sus, grabe. Kaya last time ako Action Eric nakatilaw sang diwal nga ginatawag. Atod? Kaya di ko balaw do ka exotic na food balaw. Ay gani mo ka na meet ko Action Eric. Kanamiton. Kung mayo ka lang na maglimpyo, na may kina-Action Day ya. Ako manggani. Kapag magkagaya sabaw, bla? Nan, gagata-gata ng sabaw ya. Asus! Kaya natulungan ko tayo ito, lang may harap sang cheese, okay. Ginkwan? Anong? Naging grill na black. Amo na sa. Ito lang nila, butahan mo na sa mga cheese nila. Namit na. Pero ang sinabawan, tayo ka pa natilawan. Ang sinabawan ko diwal nga ang iya lang yung parakot, simple lang. Luy, kag tanglad, the best. Kumbaga daw tinola. Ito tinula kasi ang namin kasi ang sekreto ang sabaw sang diwal. Ara gid masaboran mo gid ang karimis ya. Nag-curious ka na Action Eric kung ang proseso wala sa pag-harvest sining diwal. Kaya sa may Valladolid mo na yung gusto ko daw. Gusto mo tokibon. Gusto mo tokibon. Nag-fry. Kundi ang yan na karakter ka lubong na sa salunang. Hindi ka magkaling aras tupad ya. Ang pagkali mo butangan mo na ang pagkali mo medyo dadala kali gid nga kali. May distansya na sila. Okay. Kay kung itupad mo gid na sa pagkali, may tendency nga mabuka na siya. So matuon na siya sa damage. So kung ibaligya mo daw kalain daw hindi na mayo na. Kilala niya magbaligya ka sa diwal, hindi iya buka. So may distansya na siya magkali ka. Pero
magdali kaya isa lang ginayang makuha mo. Or, Depende. Kay kusa, may aral sila kasi nga gopdanay mo. Basta-nay. Hindi man sila nga laka-laka gid sila, ha? Okay. Oo, kag kilala matanda kada magkali kay amo siling ko bala kundi kada mo tanda magkali pag igo mo na sa iyang nga shell, mabuka na. Hindi mo na mabaligya, ma-consider na sa nga damage. Okay, kasi Matuo na sa sa paman, hindi mga paman kay tinama sa bundiwal mo. Oo, so magkali ka na del, kuan mo gaam mo sa distansya. Pag magkali ka, medyo kali lang ang pagkali mo, halimbawa sundang, ilubong mo sa lunang, kaya mo pag ginatuwas mo sa bla. Magkwa ka muna, magkwa ka. Sige lang kay kung mapadulid ta kay tudloan ta ka. ganun na to, seasonal na action kang dual mo. Seasonal asa Seasonal. kag mana na permi kun hunas. Pero kung di na sa hunas ka madalam-dalam tubi, magamit kag isang Google na. Sa mata. Sa matabla. Ito budlay man galit. Kala ko daw may presyo man ang diwala. Kaya mo muna galas na like budlay kuhaon. Pero sa may villa delete makita mo sa mga litrato nga makita mo sa social media daw enjoy sila action no. Makita mo na sa kung tinaw tubi na bakit daw gagawa ng iya nga daw pisot-pisot bla. Kita na mo na. Gani man na. Kaya abi ko ang diwal ordinaryo lang daw green shell. Hindi. Bako galas na ang green shell ito gatapik ng kahoy sa mga kawayan. Tina siya lunang saya. Sa balas na saya, balas. Wala galing ang iban, dapat before sila magbakal, tinlo na daan. Tinlo na daan. Kasi may mga lunang mo. Ibang ginabrasan pa na, kinakiskisan. Correct. Para at least tinlo man ko. Ang iba nga magbaligya ka ni action day, nakita ka na sa daw guba nga refrigerator. Na iba na ginabutan na tananda, kag ginapaluad. Ginapaluad kay magwa lang yung mga kinaon nyo da. Ginapaluad tapos ang ibutang mo da nga tubi, hindi iya kay tubi sa bumba. Tubi man sa baybay. Okay. Parang dasig ang agwasa sang iya siningig ko. Nakiyos ka kasi ko lang diwal, sa wala dilid lang gid bala makitaan. May ara man sa ibang nga lugar. Okay. Pero mas sikat o mas damo lang gulo sa wala dilid. Abala ka may istorya na sa una nga nagsunggod na one time ang diwal sa dulid. Ay tito nagsaylo bla sa Enrique mo. Kaya nga gagmay pa lang mga tudlo pa nakadlagko dil ginakali na sang tawo. Okay. So nagpasa sa ordinansa ang banwa nga hindi pagkalihon anay ang diwal kung gagmay. Kinalan may specific sa nga kwan bala nga kadakuon nga muna na ang harvest mo. Kumbaga may criteria. Yes, na dapat amo ning size niya. Amo ng size siya pwede na sa makali. Kaya iba sa una didilda mga kamalingking mo na. Ginakali na sa tao para sila yawat pa mga sadaan nila mo. Amo na nga doon nagsunggod na ang diwal sa dulid. Ang iba na sa unang diwal nga damo-damo gidel nagkalaluo. Nagkalamatay bla. Tungod nga muna siguro nagsunggod guro bla. Wala ka nagsaylo sa Enrique. Sa Enrique nagsaylo iban. Sa nguli diskubrihan nga doon nagdamo naman siya nagdamo. Nadiskubrihan sa Manong Salom. Amo na nga pabalo ang alkalde nga mayor inang lugar sa Palaka. Barangay Palaka da nga kwan. Nya mayor ara damo da diwal ti sila mayor. I-regulate ta pasartaw din siya nga makalit sa amo ni nga binulan amo ni siya. Kung baga sa mangga action kung baga kun ninghod pa, hindi pagkwaon. Yes. Kung gulang-gulang na. Although pwede naman na si masudan pero sa baligya mo hindi mo gisi mabaligya gagmay pa mo. Gani man. Tarawa bala ang lagko kaya nga diwal nga mga first class kinami gidya. No? Kay ba din mga restaurant rin sa may syudad. Mahal makita mo sila sa nga menu action kang diwal. Kamahal? Mahal. Mahal gidya dil ko sa mga restaurant ka de. Mahal na sa. Mahal naman lang iba nga kung magpapakal sila dito sa may Valladolid. Sa puno gid bala. Puno gid barato. Nila action so nga dito sa puno ko sa dulid guro matag 250. 250 or 300. Kung dili ka na sa Bacolod na magadagan na 350, 400. Dollars na siya. Kilo yun yung presyo action Subukan ni Grupo ari pinatas dulid Gani man kay ano ni kalagay gilasin ning dumduman ko sa mga dili kasi una kay drama ko star. Ang mga tao na sa una halos ang sigadalan da gabaligya na diwal. Tapos ginatakloban na nila sang tilab lang basa nga naging basa sa tubig sa baybay. Ginatakloban na nila sang tela. Kay kumainitan ko sa gakupos na sa mo. Pero kung may tela na sa kabasa nga tubig dagat, gagawa pa ganyang pagkapreska na sang kwan.
sang diwal nga amo amo na nagatag katahom kag nagainganyo sa manok bakal. Correct. Kaya siyempre, source of income man Aksyonarik dahil sa mga Oo. taga-Valladolid, Oo. Negros Occidental. Oo. Kaya ko bugay or blessings si Aksyonarik Yes. kalin sa baybayon, no? Ara Kasi, na, damo da shares dulit, may diwal, may mga punaw, may green shell, may tahong, damo da may lampirong pangano da Oo. Damo da mga shell tod sa dulit action din. Sir Binoma. Oh, Sir Binuman. Basi kamo ito. Si Sir Binuman, patilaw. May katilaw ka ng diwal. Nakakilala ko diwal. Pero ang sinabawan, wala pa. Ate, magpawasal si Sir Binuman, patian niya na, padala niya ka. O yeah. Hindi, sabi ni Sir Binuman, naman ang problema, ya. Magyari ako, Derek. Basi kibot ka lang nga manawag sa disaksyon radyo ka, Del, kwadi mo diwal, ah. Matik, ah. Matik. Oo, si Sir pa, ya. Yes, Aksyonarik. Damo ko no, sila Mindero na trabarida niya, damo ko sa mga diwal. Ayun, tawid mo si Ma'am Rona, no? At diba si Mindero na, basta patadalaan niya ka diwal. Oh. Nya damo gid subong diwal to. Gamonitor si Mindero na rihida trabaho. Oh, kaya iba lang Aksyonarik kinanegosyo man mo. Uwa. Damo, tabla baklod mo. At tapos diri isupply man sa may syudad sang Bacolod. Damo na nakatabo. Ani kaya mga tao ito kumbaga ano lang yun daw na sumurala sila dati siyempre iba na Aksyonarik nga daw hindi ibala usual sa kalugar. Ang mga gakatugit ng iba na para lang magbakal sang diwal. Nang pang regalo Amo. sa mga bulo birthday bla. Nan. Nasa regalo mo. Kumbaga kung magagawa sa birthday, may tila kayang menu mo yung Aksyonarik nga te amo ni mo yung Preskab lang nga diwal. Oh, sa sumsuma. Dagay kanami ito blas del kung kulang ning piwana sa. Irigta mo sa sugba namit pagid. ang diwal ka nun, ipapangga. Diwal yung literal nga diwal. Lain ng diwal ipapang ya. Nagagiyo ng diwal. Ayawa ka na iya kalaga. Tiga nga diwal na. Hindi ka niyo makao. Meanwhile, Aksyonarik na rin sa may syudad sa Bacolod kayo na, dira sa may, Lamperong, dira sa may Halandon, Barangay Dos, Bacolod City, kay may elf truck di Aksyonarik nga inali lang yung nagdaba-daba kung nag-ibwal ang kalayo dira sa may Barangay Dos, no? Kagati, nag-parking na Aksyonarik kining elf truck sang may nanotice sa mga residente nga nagkalayo. Kagati mo to dito sa may area sang dashboard sang salakyan do nga nagaparking wala sang tawo. Di mo tong ang ila sang gin kakibot kagin katingala kun paano nagluntada. Ining sunog dira sa may Lamperong Barangay Dos Aksyonarik. Kag mayo man Aksyonarik kay meron sa mga residente nga dasigman ng ila sing paggiyo kag tagakto kay may sa to ka residente nga si Sir Romeo Hava may ara si Aksyonarik sang fire extinguisher sila sining nga balay. Amo tiyang siningin dalagan kagin usar Aksyonarik para mapalong ang kalayo. Pagti napalong man ni Aksyonarik ang kalayo pero nag-ibwal siya at siya nga napatay Aksyonarik. Kaya mayo lang kay wala sang mga nasamaran sa sining insidente Aksyonarik since ongoing taman ang investigation ka BFPT ang balde rin ni Papang ang expert sang mga salakyan base kuno grounded ti amo niya ang padalman pasang BFP Bacolod Action Eric. Ano pa matay nato si Sir Romeo Hava isa sa mga residente kag nagpalong sang kalayo diri sa may Farcor kaina sa may Lamperong Barangay Dos. Ang pagwan din naman, kakalayo, ti, ato kami sa sulod, nagdalaga, wala ko din na natuto ka, makadto din mabasa to, ang iwa ko sa tindahan mo, ng paherang, mo na yung bisita naman, mo na patay na mo na yun. Palibay mo sa biyak pinapatay? Oo, napatay na yun na siya dahil dali. Why di tawagin na sa kapon? Why it? Oo, why pinapatay? Why man? Oo, nagdabadaba lang. Why ba nagkagiyo yan, no? Why? Oo, nakaparking na sa... Ang hindi ko sa sir? Alias? Romeo ba? Actually, kamo to, si Sir Romeo Hava, at least may presence of mind man ang mga residente dito sa lugar nga mag-pick up no, sa fire extinguisher kag usaron sa pagpalong sa kalayo. Kaya ini nga Aksyonarik
ginausa na siya gali sa pagkarga wala sa mga construction materials. Doon ang tagiya si dito taga Manila, do negosyante. Oo. Kay may sa sang proyekto dira sa may Bredco Port. Ti amo to kay na kita naton sa aton sining pagkwalitrato nga tito hindi gid mapuslan ang atubangan sining salakyan sang F-Track Actionary nakipman ang manabela kay dito ka mga wirings no nga na sunog subong gid lamang nga gabi Sabado no kag ano ni boss nga adlaw Domingo ta mo ni boss mabaylo klima dira sa mga baybayon nato. Araban eh. Kita mo ka lubog ko si Ponsbong. Ako magana actionary kati amo na ang kumbaga naanda na black television nga kung maglain ng pamatsyag mag-sip on pag paliwaliwa ti kagahon nagapabaybay actionary ang ibang graduate naman kabyo klima sila nila ang ibang graduate naman sa mga ubo kag sip on pero ang iba niya ti sige daw magaling iba tulihin yung nag-ginawa actionary ka ang trangkaso no sila. Pero importante rin sa balta, araw sige po ng panabor kag panimaho. So, first na rin kami ng observation report, kabadulo sa patawag karoon nga Sabado sa gabi ang kaksyon niyo. Aksyon, dahil sa laza mga kaksyon, sa rin man sa Pinasa, labutan ka sa nga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon na Del Salazar Atheriabet, live report sa Patrol 2. Balikan na karon sa aksyon Del Salazar. Saya sini nga file report sa balik niya sini nga pagpangalagad. Start by na sa report ni aksyon na Nelson Pateño. May gabi dira kay Nelson Silverio Mangilan Jr. Kay Hanelo Sanzino. May gabi dira kay Toto Hanilo Sanzino. Bida Abaw may gabi gid kay Dondi Blanca dira sa Talisay. Sa kay Grill Smalls. Barrio Garay may gabi kay Paul Kenneth Rojo dira sa may Talisay. Gapa Urok-Urok kid. Eliserio Yulo from Kabangkalan City. Michael John Season dira sa may Purok Brotherhood Barangay Sumag. Mga miyembro ini sang Energy Fans Club. Mara dira nga pagpamati kapag monitor. Fatima Sales may gabi kay Kativir. Standby na action and sa report na aksyon na Nelson Pateño. Alin Lowy Himitoya dira sa Barangay Ares Villa, Carlota City. Sa grupo ko dira sa Linamon, Kabayan. Ga-monitor gid sila. Manong Ramon kag Manang Lilia Taton. Maninurimo kag Clarita Tampipi Tutak Tampipi dira sa may Garden Visitation Barangay Tangob. Sakay si Real Shit. Bow. Sakay Michael Ramos. God bless home Lumina. Maingab igid. Mandira nga pagpaurok-urok. Sakay Ging Aliba. Dira sa may Villa Estefania Subdivision. Kay Jenson Ipson. May gabi dira kay Jenson Ipson. Susan Gonzalez. Sakay Merles Labrador. Athea Kim, Donald Cabasag, CEO sa La Carlota, sakay Toto Bot kay Toto Bot. Gapaurok-urok pas Toto Bot. Jerel Gadudo, Marilo Trabilla Katinoy, mayong agab igid, kay Alexis Wingwing Torre, tamay lang si Nanaya Marilo Torre, dira sa Valladolid. Alin kay Alexis Wingwing Torres ang UK. Charito Heights, Granada, greet ko lang bayaw ko Alex Mercado. Mayan na dira nga pagpamati. Sa kay Itoto Elmer Rigula, tamay lang si Nanay Binin kay Tatay Tuma. Dira sa Barangay Sagwa, Banwa, Valladolid. Sa kay retired Police Captain Dingdong Guzman Severino, dira sa Enrique, kay Tita Bibing Severino, Jocelyn Liboon Dispoho, kay Inday Exi Cabarles Estebes, mayang gabi gid Joconi Estebes da mayang gabi man, Ginny Oseser, sa kay Juani Mel, sa kay Divina Gracia, Manbil Royal sa Division Barangay Pahanokoy, Jocelyn mayang gabi, Noel Hermino, sa kay Humawan Castro, Ibonibot Sir San Germany,
Kami na pamilya dira sa Murcia. Amado Ladua Jr., Mona Fe Carlos Usuya, kay Mr. and Mrs. Lowy Di Paula and family. Salamat sa 50 stars Toto Lowy Di Paula. Sammy Roger Awing dira sa may Hermelenda Homes, Barangay Mansilingan. Kapaurok-urok man. Harold Malacaste, Sally Auki Di Sosa, Sambelage. Kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Nagapaurok-urok man. Kay Rodelyn Mundido Kasama dira sa may Purok Paradahan, Pandanon, Murcia. Kay Arnel Binares Senior, Arnel Binares Jr., kay Andrew Mamon Binares, sa mga Binares and family dira sa Alihis ga monitor gid, no? Sakay Maman Intisar Sonose, no? Sakay Maman Intisar Sonose, kay Martin Aliling da. Nara siya. Kativer, kami lang si Mitoy Arkyo sa Barangay Araala, Carlota. Salamat gid sa inyo dira nga pagpaurok-urok pamati. No, sige. Ang iban karon naman, ari na si Action del Surpateño, live report gikan sa 1st District. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action del Surpateño sa report. Sor, may gabi, pis kami. Yes, Action Eric, mayang gabi man, medyo mapaang ang panahon. Daw hindi ka na gusto pa nga magsulod sa kwarto mo, daw gusto ka na mapangin la sagwa, kaya parang hangin, ang dupoy-dupoy, medyo mabugnaw, kaya kung sulod ka balay mo, baw, kapwerti ka pa ang... Kainit, gid, no? Oh, grabe gid. Kaya na, nagwa ko guro, mga alas 4. Kay, alas 2, alas 3, alas 4, grabe, pag aning init, kaya na Action Direct. Diriti, lagi kami naka-experience sang magalumon nga panahon di kaya na, puro tanan init ang amo na sugata. Kaya karon nga gabi, matyagan mo pa ang mapaang nga panahon, muni guro resulta naman muna nga gadamo na gid sila. Gadamo na gid sila ga siniburo kag tapos sige panaghul. Palayo-layo lang kay basi ko masikmahan ka pa. Laban. Daw ang tao si mo do hindi na mga musta mo. Ano na lang pagkita si mo, dayon na lang palayo labi na gid ang makita ang mata mo daw ga luha-luha abaw. Di nagi silang palapit si mo bisan pulo kamusta paghayan nilo na lang layo na. Di na magpalapit sa imo. Kasi mo na ang sitwasyon na. Medyo mapaang ang panahon dire kagati salamat kita kay sa gihapon nagapabilin nga malinong ang 1st District sa area naton sa Tubuso, Calatrava kag San Carlos. Wala gid man sa mga dalagko nga mga towards nga mga panghitabo karon nga gabi. Very good. Mayo ni nga balita kag makapawayway man sa adlaw nga Sabado nga aton sini nga mga kapulisan. Ti buwas naka-schedule nga mayara sang Pisco Binat nga matabo diri sa Banwa sa Calatrava. Upod sa mga katapo sang mga pulis kag pila ka mga invited guests ti ang ginahimo ang Pisco Binat para sa mga nagapadalagan nga mga politiko. Ti buwas schedule nila Pisco Binat pagkatapos ang misa diri sa simbahan. Munang naka-schedule nga Pisco Binat. Ti buwas sa saksihan nato na kung sino ng mga politiko nga naarada kay ti labanan politikos bong kasigburo man. Di man magpakita kag tapos daw wala na kayo galagaw kay gahilanat man. Wala boss ang hilanat galikaw gid Oo, galikaw. Hindi sa malikaw nga basi mga pangayoan mas sa solicitation. Di ba? Isa man na sa rason usa nga ang politiko sa hindi magwa kay abot man lang nga may kapangay solicitation mo. Uy, kag kung maglagaw-lagaw lang ayon sa kape. Di ko di ka na maghatag karon kundi basi di ka mabubutuhan. Na.
Mo ginadira kag tapos hindi mo nagit sila yung makita mayo. Gani, oh. Tawat ako sila ba mga politiko dang matin sa signing sana kobinan signing yun da. Oh, tima atin gid sila kay para na sa ila. Oo. Kay hindi Sino nang pwede- ga-initiate sina si ang hepe da sang kuan? Oo, ang ipe si ano mo ba si kuya mo? Oo. Siya ang nag-initiate ni kay para kay ti target gid man sang Nokpo nga tanan nga mga municipalities kag cities sa Nokpo dapat antes pa man magsugod ang campaign period sa national kag lokal may pisko binanta nga matabo kay para Yes. sa ila campaign period bisa magkinitay sila dito sa area nila Oo. mag tamyawanay sila. Ang starting sang campaign period Pebrero 8? Oo, February 8 sa 8, national no? na ya. Ah? National. Gani, oo. Start na Oo. sila. Start na sila. Hindi man pwede nga ang national magsugod. May aragin na iya local ka tapik-tapik man da. Pero campaign period gani may ara na. Oo sulubra na ganing poster. Pulo pik no tikotik ti ara na gali. Oo. Magpulo pikpik ka dapat may ipikpik ka man skilid la. Tural eh. Hindi pwede kay Balik to kasi nagapik. Pero nga pikpik mo. Pili ka. Pag magpikpik ka man medyo may dala nga dapula kundi mayo. Oo, tingno ka dan. Sige Madam, dumantagi ka. Sige, lantawan ta. Kung sino da ma-attend sa inyo da nga kwara, ko binan signing da. Ilang taon ta na boss, kaya muna schedule nila. Sa mga balita nato na aksyon kinapabot man. Oo. Sa aton sini nga mga kapulisan diri sa may Banwa sang Calatrava, ang pag-abot sang body worn camera kay isa ini ka mga importante nga ginaulat sa mga katapos ang kapulisan kay damlag pa aksyon karon nga tuig wala gid sang operasyon nga natabo diri sa may Banwa sang Calatrava kon ginestoryahan ang kampanya kontra sa droga. Kag wala gid sila operasyon nga natabo sa karon nga tuig ti January paman mo. Isa ini nga bulan wala pa gid sila sang operasyon kontra sa droga. Correct. So ang ila ginahulat kay ti suno sa ila Oo. medyo mas may kabudlayan kung wala sila sang body worn camera. So ginabulumatayan nila next week kaya muna ko as promise kaga tapos naka-purchase na gidman ang local government unit diri sa may Banwa sang Calatrava para sa aton sining mga kapulisan. Ti suno sa kaya Police Lieutenant Jesus Alba ang police deputy diri sa PNP sa Calatrava pag-abot sina suno sa iya nga magapatigayon na sila sang nagakaigo nga operasyon kabatok sa illegal nga droga. As for sa atong mga droga mayor, si Mayor Ira, nag-purchase na sila sa body worn camera. Kag-kami nga, kasi within this week, mag-abot na ito full swing na kami sa operation na din sa pagbigat na Trug tunuga jute acceleration. So, ang moto-aksyon na Eric, ang porsyon sa nga pahayag ni Police Lieutenant Jesus Alba, ang deputy sa nga Calatrava PNP, sa ilang nga ginapaabot nga pag-abot sang body-worn camera nga gamito nila sa ila sini nga mga operasyon. Kag sa katapusan naton nga balita, ti karon gid lamang bulan kag tidwan na lang kadlaw kamatakop ang bulan sang Enero. Ang Calatrava mayara na sang 39 tanan ka mga individual nga naapektuhan sa COVID-19. Kag ang impormasyon nga nakuha naton sa 39 duwa na diri ang death related cases, meaning duwa na diri ang napatay sa sinigid lamang bulan. Kag ang naka-recover sa sumatotal na gidya 603 ang mga naka-recover. Kag sa pagsugod sa COVID-19 ang Banwa sang Calatrava sumatotal may ara na sang 25 ka mga individual ang death-related cases kon COVID-19 ang pag-aistoryahan. So, muna ang pinakalitis ang mga kaso namon diri sa may Banwa sang Calatrava sa COVID-19. To sa Lunes, balik naman operasyon ang aton sini Calatrava Rural Health Unit sa pagbakuna
sang mga individual nga gusto magpabakuna kag magpa-booster sa maabot nga Lunes diri sa may Calatrava Evacuation Center. So muna action ni Rick ang pila sa aton sini madulong nga balita sa karon nga gabi para sa Action Night Patrol gikan diri sa Banwa sang Calatrava Action Nelson patinyo nagasiling mga ka-aksyon diin kaman nga bahin sa Pinas labutong ka sa mo balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit aksyon Nelson Pateño sa 1st District. May gabi dira kay Toto Romulo Di Binagracia sa kay Boots Magno. Amo man sa kay Inday Yuni Bilaong. Mura ka porok-urok pa si Inday Yuni Bilaong. Si Toto Eugene Gabuat Senior. Mayong gabi igid. Kay Georgia Gargasiran. May gabi dira kay Georgia Gargasiran. Kay Ludi ko kagawad Peter May Noble, kay Tutong Noble, kay Nanay Tessie Noble, kay Junior Nobleda, kay Boss Rex Nobleda and the family. Mayroon na nga pagporok-orok na binagid kay Barangay Kapitan Bibing Nobles ng Barangay Bahanokoy. Kay May Flores Alcantara, may kabigid kay Totoroni Gordon, kay Lawin Bila Ispin dira sa mga Bila Ispin sa Barangay Arisbila Carlota, mayong gabigid. Abaw si Quarinday Lauri Joy Ispulgar ka monitor gid no. Si ayo ni Axel Henry Ispulgar si Lauri Joy Ispulgar. Si Angel Grace Panhilason pa-check attendance man sa aton sini nga pangalagan. Uy sakay Police Colonel Calixto Mabugat and family, may gabigid, no? Kay Police Colonel Calixto Mabugat and family, sa kay Pegasus, sa kay Boss Ding Mabugat, may gabigid kay sa bilog ya nga pamilya ga paurok-urok, no? Maninoy maing kay Maninay Chari Salvacion, ara man ga paurok-urok man pamati. May balos nga report si Action Roger Gutib. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon. Night Patrol Field Reports. Yari si Action Roger Gutib, line number 3 sa report. Action Roger, may gabi, please kabihin. Action Eric, may gabi sa ito mga aksyon sa mga balita Action Eric kay Kandire sa action sining IOR sa sining Sabado night. Ang syudad sang Sagay nagpatigayon sa isa ka bypass operation kag ini nangin successful man nga gipatigayon sang mga katapo sang kapulisan sa bahin sang Station Drug Enforcement Unit. Ang operasyon kay nagin patigayon ni Action Eric mga alas 11:30 ang takna sang Udo konsang aga kag ini ang operation sa bahin ini sang isa diri ka lugar sa may Purok Pinaubuson Barangay Paraiso Sudad ng Sagay. Ang isa na persona ginakabig nga state level individual kon SLI gin aristo ini sa sining bypass operation gikilala kay Roldan Kangge Rios alias Roldan 34 anyos sa edad kag residente man sa among lugar pero sa report na recover sa iya posisyon ka control ang bypass item nga isa ka sa sa plastic nga may unod shabu ang isa ka 500 piso beer nga gamit nga bypass money kag apat pagid ka hitchel transparent plastic sa nga na-recover pa sa iya kag ini ang may unod sang ginapatihan nga shabu. So ini karon nga persona detinado sa bahinsang Sagay City PNP kag subject ka pagkapasakan sang kaso sa palabuton pa Action Eric nga Lunes pa man ang pag-file sang kaso sinisaya at sigurado nga
wala kampiyansa ang kaso nga iya sinipag at tubangon. Now, sa nagliga ni Adlaw na 11:25 tak na sinarigdan sunerik nga Biyernes, ginakop man sa kapulisan sa siyudad sa Sagay ang isa ka wanted person nga gin-operate ini pagiman sa pag-serve sa isa ka mandamiento de Aristo. Ginakop si Ruel Rivero Evia alias Yamping. Ini siya soltero pa sa 46 anyos na edad. Residente sa Calibroca sa Barangay Old Sagay sa siyudad ng Sagay. Sa report, ini siya ang ginserbihan sa mandamiento de Aristo nga gin-issue sa RTC Branch 60 kagagin pirmahan ni Honorable Judge Renato D. Muñez. Ang Judge Santo kasi retired naman Ini ang kaso may criminal case number 2738-S. Nakapit sa inisang Hunyo 2, 2001. Dugay-dugay na sunerek ang kaso. Ngayon sininga ginatubang inisya ang for the crime of arson. Pero may bill recommended rin at 24,000 na ginapanunggot sa korte may katanan sa sining kaso nga ginatubang sang suspect. Di tinado man siya karon sa bahin sang Sagay City PNP kag muna ang way pa may kapiyansa, so posible nga ma-bail man ni siya tungkol ka 24 million pesos malang ang iya sining piyansa action ereka. So far, naman yung tumatulong nga report, masulutaw man ang siyudad sang Iskrante, siyudad sang Cadiz, ang palayo ng kapulisan sa ila sining checkpoint. Pinapatigayon, bangod man sa mandato, gid nga si kinanglan, magpatigay sila sa checkpoint regarding sa implementasyon sa Communican Ban. Kahapon nga daan, nagbisita din si Provincial Director Police Colonel Leo Pamitan sa bahin sa Cadiz City PNP. Kag may ara man siya pila ka mga gipatigay nga konferensya ang iya sininga gintugon gid nga ang pulis dapat maging neutral lamang sa sininga election action ereka. Dama nga tumadulong nga mga balita direkta diri sa may norte nga bansa probinsya sang Negros Occidental. Sa aton nga mga kaaksyon, sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutim report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kit Aksyon Roger Gutib, live report gikan sa Segundo Distrito. May gabi dira kay Nina Litoya. Tamiyayo lang si Mark John Salmorin. Kay Jean Hisolgon and family. Kay classmate ko dira Romero Pagsubiron. May gabi igid. Nagre tamiyayo tayo dira sa Barangay Concepcion na Talisay. Kabataan ko si John Ray kag si John Paul. Tanan Pamilya Britanya. Halina kay Mr. and Mrs. Jing Britanya. Sakay April Joy Gaston, mayong gabi gidra sa imo. Vanessa Mayo, good morning madam. Kami lang si brother si Bert Mercado Herrera. Kay Sir Utay Benedicto sa Bacolod Plaza from Minnesota State, USA. Vanessa Mayo. Sakay Joanny Mahipos. Mayong gabi gidra sa Cebu City. Hel Javier from Gladstone, Australia. Puerti. Hel Javier, Gladstone, Australia. No? Sige. Alin sa report ni Aksyon Roger Gutib sa 2nd District. Sa Iluhanta ang 3rd District. Si Aksyon Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa number 1 si Aksyon Arlo Ticar sa report. Aksyon Arlo, please come in. Aksyon Eric, mga tak na alauna 34, subong gila mga hapon, isa iya ka operasyon agin patigayon sang Talisay City Philippine National Police diin tatlo sang mga suspect ang lunsay gid nila sini Aksyon Eric nga nagkaladakpan nga nagbailar sang Presidential Decree 1602 o kung nagahampang inisang tongets kag ini sila nadakpan dira sa may Purok Gumamila, Barangay Zone 14 Das Bay, siyudad sang Talisay.
Ang una nga persona nga nadakpan aksyon Eric kinkilala nga mo si Eugene Arevalo y Solitario, 47 anyos ang edad, isa ka balo, wala sang trabaho. Samtang ang ikaduwa nga nadakpan amo si Lostria Ambos y Solitario, 59 anyos edad, may bana, wala man sang trabaho. Kagang ikatatlo nga nadakpan amo si Carla Balyo Alyo, 50 anyos edad, may bana, kag wala sang trabaho. Lunsay initanan Pumuluyo sang nasambit nga lugar. Ang ining tatlo ang aktor gid nga nadakpan sa mga kapulisan nga nagahampang sang illegal gambling amo ang tungets, diin nagtigayon nga nakuha sa ila sini posisyon kag control amo ang isa ka set sang playing card kag 286 pesos bilang ila sining nga taya. Ang ining tatlo ang sa karon na detain sa may custodial facility sang Talisay City Police Station. Bilang follow-up report ini Action Eric sa tong tao nga nasapuan patay dira sa may syudad sang Victorias, base sa report kag sa info nga ginhatag sa ato ni Police Lieutenant Colonel Joseph Pajardo, ang Chief of Police sang Victorias City Philippine National Police. Ini siya nagpahayag nga base sa investigasyon nga nagaguwa karon Action Eric nga natural death ang ginkamatay sang isa ka persona nga nasapuan ini mga takna alauna 15 sing hapon kahapon nga adlaw. Din ini siya nasapuan dira sa may Bangga Daan, Barangay 1, Syudad sang Victorias. Ang biktima siniging kilala nga amo si Armando Syukim E. De La Cruz, may legal sa edad, isa ka soltero, kag pumuluyo sa nasambit nga lugar diin suno sa mga nakasaksi nga ang ining biktima ang sang mas temprano nagareklamo ini nga masakit ang iya sining tiyan apang sang ini siya ang natulog, wala na ini makabugtaw Action Eric, resulta nga ini siya ang nasapwa na gid lamang sang pila ka mga pumuluyo sa nasambit nga lugar kag kun sa diin report ini sa mga kapulisan nga kun sa diin Action Eric ang biktima ang nakaangkon gid lamang ini sang natural nga kamatayon. Report nagikan sa 3rd District sa probinsya sang Negros Occidental. This is Action Arlotica reporting mga ka-aksyon. Diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Arlotica sa report live gikan sa 3rd District. Mayong gabi dira sa kay Antero sa Kanlia sa Villa Esperanza Tangob ni Saguroy, no? Si Antero sa Kanli para sa may Villa Esperanza Tangob, no? April Joy Buena Flor Gaston, mayong gabi gid sa kay Nonoy Calzado at Isor. May gabi dira kay Nonoy Calzado at Isora and the family gamonitor gid sa atong sining pangalagad. Balik kita, pagbalik nato, balik ka report ni Aksyon, Dale Salazar, pagkatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ang report, kinatulong si Sakarwan sang T3. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mamposlanong yung action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gani si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema,
ano niya gid, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. At tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanon nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, kinaulat natin nga basi para mag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya at tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Pabalik diri sa ito kapag pakalagad, may gabi dira sa kay Kuya Leo Habagat Mamigo. Sa kay Kuya Leo Habagat Mamigo, dira sa Banwa sa Kabayan, happy listening. Kay Leia Giovanni Lagdamat, watching from Teresa Rizal. Sa kay Danilo Obaldo, araman ka pa urok-urok man pamati. Sa kay Dugay na Utangko. Kami lang si Bumbong, si Mario, si Reba, si Tito Roy, kag Borgich. Alin na kay Dugay na Utangko. Kapaurok-urok siya pamati sa Action Night Patrol program, no? Salamat, Gid. Ginatamyaw ko man dira, happy listening sa kay Nanay Pusay. Nanay Pusay, may gabi, Gid, sang Talimagaw. Nagapaurok-urok, Gid, siling ni Nonoy Calzado Atisor. Pamati, Gid, siya sa Action Night Patrol program. Sige, barikanta sa Action na Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari si Action Dale Salazar sa Balika Report. Action Dale, please come back. Actionary, kinaulat sa Talisay Police Station na resulta sa post-mortem examination kung ano naging kabangdanan sa kamatayan sa 57 anyos ng lalaki nga nagtambag sa ginagamot dira sa may City Tumpok Zone 15 sa may syudad sang Talisay. Ang biktima dira Actionary, ginbawi ay ni sang kabuhi. Kinkilala kay Ronald Harobel, 57 anyos, residente mana sang nasambit nga lugar. Actually, insidente natabo pa sang January 23 sang gabi Actionary, pero January 25 sang ginbawian sang kabuhi ining biktima sang gindira-dira sa may Talisay City Health Office. Ang natabo, according kay Police Chief Master Sergeant Reginaldo Sualto, ang investigador sang Talisay PNP, may duha ka grupo Actionary sa mga kabataan ang naginagamo ko nagrambol bangod sa hampang balang ang Mobile Legends. Ang ginalantaw diri nga rason allegedly amo ning inaway matapos sa ginaligar na dula ang ila sining pusta. Sang natabo na ang rambol, according kay Sir Sualto, dito nagtambag ining biktima nga ginaligar nakainom Actionary ko konhubog si Ronald Harobel. Kag dito siya nasipaan Actionary sa isa malang kabes kag natumba ini siya. Pero according sa investigator, conscious ni siya Actionary sang nagpuli sa ila sining nga balay. Nagapakita man sa investigasyon nga pagka the next day nakagawa pa ining biktima Actionary kagamot pagka January 25. Dito na may ginabat siya kayong biktima, gintawgan na siya ambulance pero gin-declare nga dead on arrival sa nagabot sa Talisay City Health Office. So gina-check karoon sa investigador kung bala related ang pagtindak o pagsipa sining biktima Actionary sa isang malang kabes sa 18 years old nga suspect nga wala pa ginhingadlan samtang pending pa ang resulta sang post-mortem examination. Naring tingoga sa investigador sa Talisay PNP, Police Chief Master Sergeant Reginaldo Sualto. Ang actually, prior sang pagpangsipa mula, may kumbaga mga sunoy-sunoy mula sa Sitio Tumpok, nagrambulanay. Ang ginhalinan sa away is ang email na. Tapos ang aton nga biktima ni ang namatay ni, nagpasipay ni sa. Tapos galing kay ti hubog man isa. Nasipaan isa pagkaigo siya sa sipa natumba sa. Pero during the time suno sang aton mga witnesses, mayo man lang ang iya matiyag, wala ni siya gani nagpa-medical, kay okay lang ang iya pamatyag. Okay. After sa tunga natumba sa ati nagpuli siya sa iya balay. Conscious? Oo, conscious siya. Okay. Tapos suno man sa aton mga witnesses, sa pagka the next day, naglagaw pa ni siya gani. Tira man nga area. Oo. Meaning, kung basihan ta ang hambal sa mga witnesses, okay, good. But pagka 25 sang gabi,
Kay ti na ano ni sa saya matupad balay, gahigda ni sa kag amo na bulag ragok na lang amo to nga gintawagan nila ambulance pagindala sa City Health. Which is pag-abot sa City Health expired na sa. Action Eric, portion nila lamang sa Antigong Sembes, Gagasang Talisay, PNP. Sa area sa Lakasiliana, may 22 anyos, itong lalaking gigilala kay Nico Abendan, na Action Eric, residente sa Gomez State, Barangay Robles, Banwa sa Lakasiliana, ang ginbawian man sa kabuhi matapos ngayon siya ang naaksidente sa ginamaneho sini nga motorsiklo. Action Eric. According to this, silang hepe nga si Police Captain Rogin Darrell Nigos, ang hepe sa Lakasiliana PNP, nag-isaharan ni Action Eric nga nagamaneho ining biktima sa motorsiklo paduro sa town proper sang nadulaan ni sang kontrol sa bayan sang Hacienda Mandaya 1 Barangay Mansalanao sa Lakasiliana man kahapon ning adlaw natabo kag according kay Sir Nigos gindalapan ning biktima sa Rural Health Unit sa may Lakasiliana at ang nadulaan man sang kabuhi. Action Erika. Mga balita gikan sa patrol ang ka-action niyo Action Day Salazar. Mga ka-action sa ring kaman sa Pinas laboton ka sa ngamon balita pag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kid Action Dale. There you have it, kabukusan ka pagpakalagan sa Action Light Patrol Program. May gabi nila kay Martin Aliling, sa kay Kisha Yen Herrera. Tama nyo lang si Cap Yen Herrera. Dira sa Angeles City, Pampanga, araman si Lorita Limaco Inventor. May gabi nila kay Dudi, sa kay Miguel, Apple, Christ, Rachel, sa Purok Santol, Barangay Mandaragan. At parami ako kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagar Jr., ang akon amigo. Si Adoko Warski Liquista Chloe, may gabi dira kag kay Rowena Castillo de la Cruz, no? Kay PO3 Lumata, Ihado, may gabi dira kay Ihada man, no? Kapaurok-urok pa, pamati sa Action Night Patrol Program. Kiss me goodbye, kiss me goodnight. Pagi sinimaron Action Night Patrol Program, kita magatakop, balik kita Lunes. Aton sining nga mga patrol, unit reporters in action ka na palagay ko magabi. Sa kay J. Magamantok na may gabi gida. Sa kay Barangay Kapitan Madilin Diaz sa Barangay 18, pareto Jonathan Diaz Sr., kag kay Kagawad Jonathan Diaz Jr., kapaurok-urok pa mga taga Cordoba, Barangay 18. O pwede rin sa ato nga mapatrol unit reporters in action nga pamalakan kay gabi sa Action Roger Gutim, Action Arlo Ticar, Nelson Pateño, Dale Salazar, Action Papang Nixon Tao, mga taong piloto sa Patrol 2 Crossman Patrol, News Center Action Andy Pensor, Tinangal Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Espolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Turok Sirat Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sakal sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong alagad ang Korman Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa nagasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ka kwerpo sa Action Radio, Bacolod. God bless the Philippines. Iyan na Sarguila, mayong gabi dira sa Sipalay. Mga kaksyon, sa di ka mga bahay sa Pinas, labuton ka sa mabalita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Happy weekend! God bless the Philippines. Good night. Bye-bye. Good night. Action Radio!